Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Abril 4, 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga Pangulong Dinalan. Nauna kita sa mga balita lokal. Ito ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental irekomendar nga ipaidalom sa Alert Level 1. Samtang no collection, no segregation policy ginalauman nga mapatuman na sa Bacolod. Sa balita national, anong kabulan nga expiration sang vaccination cards ginakonsiderar sang gobyerno. Report sang bagong variant sang coronavirus ginausisa na sang DOH. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 11 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. 1,268,712 na ka mga negrense ang fully vaccinated kontra COVID-19. Ini ang datos sa ginpresentara ni Provincial Interagency Task Force Against COVID-19 Officer Attorney Ray Fernando Diaz II nga may petsa tubtub Abril 3 sa tuig 2022. Suno kay Diaz, may rasang 107,531 naman ang natalala pang magpabakuna para sa ikaduwa nga dose. Samtang yan naman sa 60.46% ang mga nabakuna na sa 80% nga target population.
Ang Negros Occidental ang may 2.67 million nga total population samtang nag-abot na subong adlaw sa Bacolod Silay Airport ang 135,000 doses ng Pfizer BioNTech COVID-19 vaccines para naman sa mga kabataan na edad 5 to 11 anyos. Gain pahayag sa provincial administrator nga ini nga bakuna usaron sa pagpadayon sang pediatric vaccination sa mga kabataan nga natanan ang magbalik sa eskwelahan para sa face-to-face classes. Gindala na ang mga bakuna sa cold room sang Provincial Health Office. 7 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang irekomendar sa gobyerno provincial sa National Interagency Task Force sukon NIATF nga ipaidalo man sa Alert Level 1 umpisa Abril 16, 2022. Sunod kay Provincial Interagency Task Force Against COVID-19 Officer Attorney Fernando Diaz II, ini nga mga lugar ang may dako nga porsyento sa vaccination campaign. Iriawang Cadiz, Talisay, Morsha, Pontevedra, Victoria, Silay kag Candoni nga may masobra na sa 70% nga vaccination percentage. Nagligad nga Abril 1, una ginaprubahan sa National IATF kag DOH ang proposal sa gobyerno provincial nga ipaidalom sa Alert Level 1 ang EB Magalona, La Carlota, Pulupandan, Sagay kag San Enrique tubtob Abril 15, 2022. Ang La Carlota ang may pinakadako nga vaccination percentage mayara sa 85.63% kag Banwa sa Pulupandan nga maya 82.48%. Sa iban nga balita lokal, pangabayon sa gobyerno provincial sang Negros Occidental ang National Housing Authority o NHA nga aprobahan ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga banwa kag syudad nga nakasumeter na sang master lease sa mga benepisyaryo nga biktima sang bagyong Odetta. Iningin pahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Suno kay Diaz, may mga lugar nga nakasumeter na sang listahan sa mga benepisyaryo nga permado na sang city o municipal mayor. Gin pahayag sini nga nagpangabay man ng NHA sa Commission on Election kon COMELEC nga aprobahan ang ginahangyo nga exemption sa election spending ban na Desyembre 29, 2021 sang ginbaton sang Negros Occidental ang 90 million pesos nga bulig pinansyal sang NHA para sa mga nahalitan na sang bagyong Odetta. 5,000 pesos ang ihatag sa kada pamilya nga tag-iya sang totally destroyed kag partially damaged nga mga puloy-an. Maayo kami sa NHA nga kung pwede atong mga nag-comply na, unahon ta naman sila rilisan sang ilang NHA nga funded nga ayuda for Odetta. Nabatian na si Provincial Administrator Diaz. Nagalaom ang IPM-CDC nga mapatuman na sa lokal nga gobyerno sa syudad sa Bacolod ang No Collection, No Segregation Policy. Ini kadungan sa pag-umpisa tukod sang cell number 3 sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. Ginpahayag ni Engineer Victor Tiansay, ang project in charge sang sanitary landfill sang IPM-CDC, sa tion nga mapatuman ang waste segregation o residual waste ang ihaboy sa landfill. Ginapaabot nga ang cell number 3 ang magalawig tubtub 4 ka tuig. Pero sulo kay Tiansay, sa tion nga hindi maduso ang programa, ang cell number 3 ang tubtub lamang sang 2 ka tuig. Sulo kay Tiansay, antes nag-umpisa ang pandemya, ginuumpisahan na sadto ang No Segregation, No Collection Policy pagi sa pila ka model barangay pero wala na padayon bangod sa pandemic. Samtang nagahulat ang IPM-CDC sang notice to proceed halin sa Bids and Awards Committee sang syudad sa Bacolod para makaumpisa na sa pagtukod sang cell number 3 sang sanitary landfill sa may barangay Filisa. Una na ang ginpahayag ni Councilor Carl Lopez, ang chairman sang Committee on Environment, nga lone bidder ang IPM-CDC para sa sining proyekto. Ginpahayag ni Engineer Victor Tiansay, ang project in charge sang Bacolod landfill. Pagkatapos ang 15 dias umpisa nga mabato ng notice to proceed, mag-uumpisa sila sa proyekto. Kasunod nga nakahanda naman ang ilang mga kagamitan. Ginpahayag ni Tiansay ang cell number 3 ang pagatukuron sa kapin 7,500 square meters ka propiedad. Sa di nahamtang man ang cell number 1 kag cell number 2 nga hindi na pwede kuntaning habuyan bangod puno na ini. Sa karon ginpahayag ni Tiansay nga ila lamang ginpaigo sa kilid ang mga basura bangod na budayan ng ila bako nga magsaka sa mataas nga basura, ila binakon na malain na ang panahon.
Sa katapusan nga balita, lokal, gintalana sa mabot nga Webes ang pagsaylo sa nga stenta ka mga transient vendors sa vegetable section sa Burgos Market pakadto sa Daniel Ramos Street, samtang ginapaydalom sa renovation ang merkado. Ginpahayag ni Bambi Malubay, ang market supervisor sa Burgos Market, nag-amat-amat na sa karon ang mga market vendors sa pagpahamtang sang ila lamesa sa ila pagasayluhan. Ginklaro ni Malubay nga ang contractor amo ang nagpahimo sang temporary stalls kag butangan man sa nga linya sang kuryente. Pahayag man ni Malubay nga magluwas sa Daniel Ramos Street may ginatukod man nga temporary stall sa Dalan Galo. Lakip sa pagkakayuhon sa Burgos Market ang atop, drainage, tiles kag nga flooring, bago nga lamesa para sa meat, fish kag vegetable sections kag iban pa. Ginpahayag man ni Malubay nga ang may mga bloke ang ginatugutan nga mag-display sa ilabaligya sa atubang sa ilabaligyaan. Samtang ginatrabaho man ang atop sa inapwesto kaangay sa mga nagabaligya sa bahin sang Dalan Burgos. Nagapakita sa datos nga 755 ang mga nagabaligya sa Burgos Market. Una sa balita, una sa aksyon. Dasay sa 17 Action Radio Philippine Standard Time, D3 Biofood. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po ito medyo makaasda ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga
Ginpahag ni DILG Undersecretary Epimaco Densing III nga ginakonsiderar sang gobyernong 6 ka bulan nga expiration sang vaccination cards para maingganyo ang publiko nga magpa-booster shots. Sa laging handa briefing, ginpahag ni DILG Undersecretary Densing ini nga nalakip sa plano sang gobyerno para mapasaka ang numero sa mga tawo nga magbaton sang third dose. Sa datos sang gobyerno tubtob Marso 30, masobra 12 milyones pa lamang ang nakabaton sang booster shots. Kag kalabanan diri ang yara sa National Capital Region sunod sa opisyal sang DILG. Ginpahayag sini nga nagapabilin nga ang Bangsamoro Region kay pila ka mga probinsya ang may pinakanubo nga pagbakuna sa ila pumuluyo. Sa nabuluan nga 27 million doses ang bakuna sa gobyerno ang tala nga mag-expire pagkatapos sang 3 ka bulan kung hindi mausara. Napigangot na ang Department of Health sa World Health Organization kung WHO may angot sa XE. Ginalantaw nga bag-o nga variant ng coronavirus nga ginaangot sa Omicron. Una ginreport nga ang Omicron XE na detect sa Bangkok, Thailand kag sa karon nagapadayon ng obserbasyon kag monitoring agud may baluan kung makategorize bilang sub-variant ng Omicron o kung may bag-o nga variant nga hingadlan sang WHO kung magpakita sang signifikante nga pagbago sa characteristics. Nagwa naman sa report sang WHO nga ang XE amo ang mutant sang BA1 kag BA2 sub-variant sang Omicron. Sa iban nga balita national, magapangayo sang bulig ang COMELEC sa NBI kag Philippine National Police para lagson ang mga salikod sang fake news ang sa Mayo 9 nga eleksyon. Suno ay COMELEC Commissioner George Garcia ang mga tawo sa likod sang peke nga balita ang dapat mapamatbatan na. Ginpakamalaot ni Garcia ang fake news nga bayaran na sang resulta ang eleksyon nga involbado ang 100% sang mga rehistrado nga mga botante. Ginalantaw ni Garcia nga ang fake news ang makaapekto man sa integridad sang electoral process. Magluwas ni may mga peke man nga balita nga nag-claim nga may na-shade na nga mga balota antes ang pinili ay. Dinaliktan nga Enero nagpanda ang COMELEC sa publiko batok sa mga social media users nga nagausar sa ngalan sa mga poll commissioners sa Okon opisyal. Sa katapusan nga balita national, pabor si Interior Secretary Eduardo Año nga ipaidalom sa Alert Level 1 ang bilog nga Pilipinas sa tuyo nga mapaayo ang ekonomiya sa piyak sang COVID-19 pandemic. Suno kay Año, gin-adjust na ang requirement sa pagpaidalom sa Alert Level 1 sa isa pila ka mga lugar kaangay sa pag-require sang vaccination rate sang A2 population halin sa 80% pakadto sa 70%. Dugang pa ni Año, pwede naman mapaidalom sa Alert Level 1 ang mga munisipalidad base sa healthcare utilization rate sang ila probinsya. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time na 6:29. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Abril 4, 2022. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang defensor. Kag-Action Day Salazar, mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!